Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 7:11. Ang oras Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon, Brian Moden. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Disyembre 2 tuig 2020. Ika-12 na kita nga bulan, may 23 kadlaw na bilin bago magabot ang adlaw sa Pasko kag Action Firing Line. mayaran na lamang sang 30 kadlaw man ang nabilin bago naton na sugalawon ang pagsulod sang tuig 2021. Action Firing Line. Maulanon sa gihapon na panahon sa aton sining magkaaksyon sa bilog nga Negros Occidental, ang iban nga mga lugar nagaguom, may manipis nga pagtupas ang ulan pero diri sa Metro Bacolod, pasalamat kita karon nga gabi nga nag-ugdaw adtong pagtupa sang ulan. Medyo mabulubas kog kay na sang aga pero karon iyang gabi manipis na lang nga taliti ang aton mabatyagan. Action Firing Line. Grabe man dira sa barangay Mansilingan, may sakbalay daya nga bangod sa ginag-construct sa tupad, nagaawas no ang tubig sa bintana mismo pertiba. Grabe na ning i-check ta nabi karon kay Sir John Marie Vargas nanong reason sini kay ang pag-incendi ko may pila ka mga residente kag ang balay didto nga nag-star mismo ang gin-evacuate. Action Firing Line. Tuntob kita tang na alas 9 karon ang gabi sa pagdulong sa inyo sa pila ka mga nagapanguna nga may impormasyon kag balita diri lamang sa Action Firing Line. Ang mga ka-aksyon naton nga naga-monitor man via Facebook Live kag YouTube kag mga naga-monitor paagi sa on-air. Diin ka man nga bahin sang kalibutan basta may available ka lang internet connection, pwede ka gid makigbahin na pagi sa pagpadala sa inyong mga mensahe sa available nga chatroom. Action Kung Firing wala Line. ka kirasang internet connection, feel free man sa pagpadala sa aton sining text hotline. Action Firing Line. Pero antes ang tanan, antes ang pila ka mapambukas naton nga mabalita kag informasyon, check kita na ilakat sa panahon na ining low pressure area nga nagdala sang maulanon nga tiyempo diri sa Metro Bacolod kag Subong man sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Let's have Gani Republika DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. para sa komprehensibo nga paghatag sang weather update gikan sa PDMP. Sir Gan, may gabi. Okay, Sir Action Art, may gabi, no? Magabalos ka gida. Gabi. Ay, ang Pasko ako ha. Are. Lakad sa ato nga timpo, sining gabi. Akson Gan? Oo. Tuga bungol ka siling ko ang akon nga Pasko, unabla ko. Pabungol-bungolan ko na nanay, Ate, sige, God. Ano lakat siyang silpot, ha? Merkules kita karon, no? Pizza 2 ang Disyembre. Tatlo ini ka weather system. Una, ang low pressure area. Nagaantad ini sa distansya karon kapin sa 100 kilometros ang kalayoon sa nasidlangan sang Juban. Sorsogon. Ari na siya sa 12.7 degrees north kag 124.7 degrees east. Daw na pusa na siya Action Art, no? Kag ang tail end sang frontal system ari naga-apekto sa nasidlangan nga bahin sang northern kag central Luzon. Amo ni nga mga lugar
ang Cagayan Valley, ang Kabikulan diri sa aton sa Kabisayan, Zamboanga Peninsula kag kaprobinsyahanan sang Kalinga, Apayao, Aurora kag Quezon nga magalumon ang ilang kalangitan, may dala ini nga lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob kag tituga ini ni tail end sang frontal system kag subong man ang trough o kung galum ni low pressure area. Ang ikatatlo ang muning northeast monsoon nagaapekto sa iban nga bahin sang Luzon, lakip na ang Metro Manila nga may pag-uum-guom ang ilang kalangitan hasta nga magalumon ang ilang kahawaan kag may dulot ini naligwin nga mga mahina ukon manipis lamang ang mga pag-ulan o kon pagtulutaliti nga halin niya sa amihan o northeast monsoon. Ang ukon sa iban nga bahin sang Mindanao may pag-uum-guuman ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may naligwin manini nga mga pag-ulan tuga lamang inisang localized thunderstorms. Ang Luzon kag Kabisayan may ara kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin ka nga halin ini sa direksyon na aminhan na sidlangan pakadto namin na nakatungdan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang ilang kadagatan. Mabalod ang atong kadagatan nga umuni nga daw madlos ti medyo mahal ang presyo ang kilo subong sang isda Action Art sa merkado. Ang Mindanao ara sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga nagahalin man ini namin nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan o kung northwest to southwest nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri naog kita partikularmente sa aton probinsya no ang aton local nga forecast diri kita nalakip no nga magalumon ang aton kalangitan may lapta-lapta man nga pagtupa sa gihapon pag-ulan kag pagpanagob ang aton mabatyagan sa kabugusan sang aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Tiliwaton ko ang kondisyon diri sa aton may ara kasarangan hasta may pagmadlos nga huyop sang hangin halin namin nasidlangan pakadto namin nakatungdan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang aton nga kadagatan. So ang naga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros no kag ang kadto kita sa aton nga taob karon alas 11:50 ang taob naton 1.7 metro, mabalos naman ang hunas alas 7:08 buwas sa aga tatakos nga 0.0 metro ang kanabawon kag ari kita subong sa 25 hasta 30 degrees Celsius o 87 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. Amo ni Action Art lakat sang atong nga tiyempo kag si low pressure area may kuan na lang na siya. May tulotaliti lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan. Okay. Hapon pero hindi siya kusog siya. Kaulan siya pero dali lang. Pero ining pag-ulan ang inyo monitoring sa bilog nga probinsya doon na hilob kita may pag-ulan gid nga na-experiencean? Hilob gid daw halos bilog nga Pilipinas gid no. Except sa mga naga-siwil dabi sa Palawan, Davao Gulf, ang Davao Oriental o Davao Sur no. Kag dito ang northern, extreme northern Luzon, mga Cagayan, Isabela, Batanes, Babuyan, daw mula na ang waya malabot. Pero ining ginamonitor naton nga low pressure area why tendency or possibilidad nga bangin bagyo ini action dan pag-asa daw ay tsansa nga makahimo ni siya nga kung mahimo ni siyang isa ka bagyo kay daw ka Baskog may siyang northeast monsoon bla dason easterlies ang iyang cyclonic movement daw ginagisik man sa existing naton nga wind direction. Okay. So, in a way, luwas na rin sa LPA, why naman sa na-monitor nga outside par nga consider as weather disturbance? May nakita kita sa cursor diri. Pero layo-layo pa ni Action Art, no? Mga nasusimana pa ni siya. May maulhot siya, may madula siya, may maulot siya, madula, no? May bangkil gid man siya.
daw ara siya na ispatan naton ari di sa dalom-dalom sang Marianas. Okay. Marianas. Pero kadula-dula siya. Kadula-dula, ha? Paghana iya, no? Pagkahana iya, nya matraka, masulod sabi sa aton sa par dire naton maalarma ang publiko kung isagit sa kabagyo kung hindi. Ati, sige. So, mamonitor kami kung masunod kami sa nga balita on that note. Salamat gid sa time. Okay. Thank you. Salamat gid. Aksyon Gani Republika. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Padayon kita diri sa aton sini nga pagpangalagad kabay unta nga wala sa malugar sa palibot sa probinsya nga nalitan man sa pagtupas ng ulan pero no hindi gid man masyado no katulad diri sa Bacolod nga kaina nagbuo ang mamunog nga ulan as usual ang pila ka mga lugar nga ginakonsentrahan o kon paabot nga basta may aragin man sa pagtupas ng ulan nagataas ang tubig like for example Barangay 4 ang ara sa reclamation area nang tikon na ulan, magbundak ang ulan, ang drainage system, instead nga dira mag-overflow o dira mag-agi sa idalom ang tubig, halin niya sa ibabaw ay sos. Baliskad o tuburan iya nga naga-indakal o kon nagapuswak pa ibabaw. Action Firing Line. Unique iya mo, makita mo ang isa ka drainage system, instead nga ang tubig maga-usos pa idalom, dira mag-aagi sa kanal, nagatimbo o kaya nagatalbo pa ibabaw ining tubig baha. Sa Mansilingan, kaya na-check ko lang bisikap Boy Pico. Kaya may reported nga mga residente, anong problema sa nila dayaman? Nga kung may pagbaha o kung may pagtupa ang madamol nga ulan, yawar may puluyan daya nga sa bintana iagagi gasulod na sila puluyan ang tubig. Action Firing Line. I-check talang nagkaroon dugay-dugay na nung pila ka madalag ko pagid nga mabalita nga anton tutukan. Ariho, diri kita anay marelax ko anay kadali kay ginapaabot ko nga tonight may mga update kita sa nangin resulta sa ngin patigayon nga surveillance test diri sa Bacolod. Kay expectedly today may ara sang result nga magguluwa. No, pila ka percentage sa total number sa nagpakuha o kung nagpakigbayin sa surveillance test ang nagpositibo. Action Firing Line. Kag na extract na ini sila gilayon kay ang inisyal nga nagkuha naton may ara PNP member no nga nag-positive ti sa mga food deliveries ya kumusta nanong result sini from Cebu. Action Firing Line. May update kag development man kita, ariyo kundi ang peace and order is of everybody's concern. Ini balantayan ni siya nga, take note mga kaabyanan, mga kaaksyon, nga may ara sang posibilidad ng isa ka grupo nga subong nagatubo kag tinggi na tripan nila subong mga bisikleta ang kawaton sa mga pamatanon may salakyan sila nga ginakargahan tikon magsigi-sigi ni kag itolerate hindi kay gwa sulod nga daan sa prisuhan masinana ni sila sa uli hindi lang ni mag-engage sa kinawatay bisikleta pasi amo ni problema ta sa uli diri sa tundak banwa. Action Firing Line. Pero i-check talang nagkaroon dugay-dugay. Lines of Firing Line. I-check ko lang anay kay may report kita nga nabaton dira sa area sa Barangay Mansilingan nga may pila dira ka mga gin-evacuate kay ina since ano ning problema nila ara sa sapa kilid sa pambalay nila. I understand may construction sa tupad nga ang tubig nakita ko sa mga ginpost sa social media. Nag-awas na iya sa bintana. We have Barangay Kapitan Boy Pico sang Mansilingan. Kap, mayong gabi, kumusta ka na? Mayong gabi, Action Art, okay naman. Ate, good, no? Back to work naman kay after sa tong tempo nga nagka-recover ka na, sige-sige ng trabaho ta, at least medyo halong gid per makeup? Gani, halong gid, kiti minisan sa pagyapon nga malatnan tayo. Gani, why niya kasiguraduhan. Anyway, i-check ko lang, ni may reported ko nga daw isa daw balay dira sa inyo nga nag-aawas agi sa bintana niyang tubig baha. Pila ini kabalay kag may gin-evacuate na kay na kuno kap? Bali isang ulo
una action art no may gabi sa imong tagpalamati ilabi na gid sa mga tagpalamati mo diri sa barangay Bansilingan. Sang aga sang pagbulok sang ulan bali sa Pulok Encarnacion, may area da nga nagsaka ang tubig no tungod nga ula-ula may nagsupon nga tamburong kag ang isa pa kakos tungod sang sa property di ba nga ginbakal ni Mr. Jerry C. Okay, sang una, sang huwag pa na mabakal, Okay. bali puno na sa mga informal settlers nga sa diin daw may alagyan sang tubig, balano nga nadalman, daw hindi na siya natural creek, kundi daw bali daw na tungod nga nanubuan siya, gaging tubig nga daw nahimo daw siyang sapa-sapa. So, bali sang din bakal siya ni Mr. Jerry C. ina nga property. Okay. Bali gintambakan sang duta no nga para magtapan sa sulod. Amo ilang rason kung nga isa ka cause kung nga naga-flooding na sa Pulok Encarnacion. Okay. Every time nga mag-ulan tungod nga waay guan ang tubig amo siya nagabaha nila na sa area sa Pulok Encarnacion. Isang aga may mga evacuees kita no. Pila to ka mga pamilya pero sang hapon na nagpalauli na sila. Ang nabili nilang bali mga 14 individuals nga subong nagatulog sa 3 ka kwarto sang JJ Gonzaga Elementary School. Okay. So, ang balay nila hindi niya dito sa informal settlers ang ginkakas. No, kundi ari na sila stupada. Pero bangod kay, siyempre, atong nagserving nga temporary o kung creek ya, nga hindi man gani natural creek. Pero bangod ng tambakan na to, gintapan, amo ning posibilidad nga naglikaw ni sa mapuloyan ang tubig. Amo na siya action art. Yes, sir. Yes, sir. So matotal pila, sir, ang families affected gani? Ang listahan, way ko tumakon kung pila ka families, pero subong ang individuals nga subong sa JJ Gonzaga Elementary School, mga 14 kabilog na mga tao. 14 kabilog, no? Pero kay ina medyo namo ni sila, kagin cater man ning gilayon sa barangay kap? So, wali sang aga, ginpang wali sila no nga mahalin anay sa ila abing lugar tungod taas ang tubig. So, gintawgan ang principal sang JJ Gonzaga Elementary School, si Ma'am Kawaling, kung pwede anay magamit ang eskwelahan para mga evacuation center, no? Okay. Ang aton ng mga pumuluyo. So, bali, salamat man sa aton principal nga nagpasugot siya. Bali, as of sang hapon na, no, ang iban nga mga families nagpululi na kaya nagsubside man ang tubig. Except lang sang 14 inikatawo, no, nga alas bong sa eskwelahan. Pero importante diri kay ang unique subong yak kung magbutang ka sang tao sa mga evacuation center, dapat of course social distancing, may mga barrier dira kabangod sang COVID ni bala kapaw. Pero ti may ara man da na mga worker naton sa barangay nga nagatatap sa ila. Ti baligin advice na to kagina ang aton tao sa barangay nga buligan sila no kag ipasiguro ang pagkuan sang minimum health protocol. Okay. Kasi sining hapon, ginpadalhan na to sila sang food packs no, para sa ilaman nga mga pagkaon. Pero ano ang plano naton di? Since ngati iniya makonsider as natural calamity, if in case nga magtupang ulan, masulit gini posible mo. Nano mga plano naton da in the coming days? Bali, sang nagpatigayon kita sang hearing sa barangay, bahin sang reklamo sila da no, sa property ni Mr. Jerry C. May commitment no si Mr. Jerry C. Na siya ang para ma-solve ang flooding no alin dira sa may Pulok Encarnacion kag sa may Pulok JJ Gonzaga. Okay. Nag-commit po si Mr. Jerry C. na siya ang magasto no sa pagpahimo sang drainage from JJ Gonzaga subdivision para agi sa property kag manalako sa Pulok Encarnacion pakadto inito sa highway sang Bansilingan no na para ang tubig makariktagwa insigida pakadto sa drainage nga dako dira sang syudad pakadto na sa creek. Okay, very good. At least naumpisa na gali ni and hopefully mapadasig ang pagtrabaho kay ang mga kanalom kinani kapaw mga action art bali ang drainage way pa ni masuguran no
Sang kagina, gincall na naman gali ang attention sang staff ni Mr. Jersey. So, bali, willing naman sila magsugod sang sila nga drainage. Okay. Ang ginaano lang nila, no, nga kahit sa alagyan sang obrahan nga drainage, bali may mga pamalay. So, ang ginhimo, tulo na kung gin-instructionan kong barangay secretary nga mangkuton ang staff ni Mr. Jersey, no, nga mahatagan kami sang kopya sang plano para ma-identify na mo, no, kung diin nga mga informal settlers nga pwede na mo mapadalan sang notice tungod nga may road clearing man kita para hapos ang pagpahimo sang drainage nga dako. Yes, sir. No, hindi mo na pwede nga palinon mo lang directly, outrightly, and then why sila iluhan, kaluluoy man yung mga informal settlers. Naku, puli ba, mga kasugdan na ini, ang kadalumon sa tubig kainat, mga diin dapit sa mga balay kap? Ti kung dako gid ang tubig, no, kag sabi perting bulok sang ulan, ti mga nagalapaw man sa kanilo, man nagalabot sa tunga sang balay. Depende kung diin ka matupan nga slope sang sinadang area, kung nadalman ka, ti malabot gid ang bubungan mo. Sus, kung nanubuan ka, malabot ang bubungan mo yung gali? Kung magsigisigid ang ulan. Ang ulan, no? Okay. So, add-on pa ni sa ginamonitor man ninyo kung magtupa ang ulan, kay basi mga residente na mo mahamuok bala kag matrap, no, mo nang delikado. Pero at least, may gamonitor man na. Din gani dapit gini ang exact kag ang landmark sa Encarnacion ni sir? Bali, kung halin ka sa Libertad, magpamansilingan ka, hello? Yes, sir. Dila ka manaog sa ginahambalin lang ang bangga eskulahan, no, fronting sang Baptist Evangelical Church. Okay. Oo, pagpanaog mo sa bangga eskulahan, lakpon mo na patrapasulod sa pinakapuntag na to, mabungguan mo na to property sina kuan nga amo na, no, ang Jersey nga property nga amo na siya ang kuan ang clocos ang flooding. So bali kung para Mansilingan ka right side. Kung from Libertad to Mansilingan ka sa right side na siya sa bangga eskulahan. Sa Bakyas na pit na sir? Sa Bakyas, oho. Okay. Kaya doon na dumduman ko last time doon mo man na ang may mga reklamo. So at least ngayon lang kami simo sa update in the coming days. Kabay pa mahingagaw ni kay kabalo ka ti kung tigululan may laninya pa daan subong ti ginakibang ka man kung dira ka naga-star. At least ang imo opisina kap way ga pabaya sa concern sa mga pumuluyo mo dira. So no, bali amo nang ginakwanta action art, especially kung magbuo ng ulan, amo na dayon ang nakakonekta nga dira isa na da ka area prone sa flooding, no, tungod nga wala pa lang drainage nga gin-commit ni Mr. Jersey kay wala gid guan ang tubig, no, kag pasto kagina gin pakatuan ko sa team sang barangay ti isa to nakita ang tambulong pulo sa mga basura sa sila mga area. So do catch basin sa gali nga tanan nga tubig dito nagatipon sa ila. Why lang galing guan ang tubig, no? Yes, sir. So anyway, update lang kami sa Imukap, mga pila ka barangay na barangay pila ka mga residente na daman na houses ang ginalabot ka tubig. Madamo mano ang number of houses, wa itagin na isip ang exact numbers, pero madamo mano ang mangin makakonsong flooding, no, in kaso magdako ang tubig. Sige. On that note, Kap, please keep us posted kung masugda na giman ng program. Salamat gid sa time ginatag mo karon na gabi. Salamat gid Action Art, no, sa imo program nga natagan kito sa panahon nga makahatag impormasyon sa pumuluyo naton diri sa Barangay Mansilingan. Madamong salamat kag mayong gabi. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Pangimbukada pa lang ini nga report, pero can you imagine, no, kung ang imo lugar kung magtupa pa lang magtupa ang ulan bisan wala pa sa bagyo, ti dalom ang tubig, siyempre ang tubig masupot ginaya. Kung wala siya alagyan, wala siya sang outlet, ang tendency sila mapuno kung ang imo puluyan ara sa sentro sining nanubuan,
Can you imagine nga ambal ni Kapoy, di malabot sa bubungan mo? No, kung hinali magsigi-sigi ang pagtupasok ulan. Now nga itong diri concern nga kung hinali may bagyo, na white ang ginapangayo, ti karon ano na, mga tao na karon kundi problema. Action firing line. Kabay pa mapadasig ini, I know nga si Mr. Jerry C. wala man nagapabaya kay may commitment man siya. Ang question, tinamo man ni si Mr. Jerry C. sang iya sini nga mga heavy equipments, hindi man ni mabudlay siguro sa iya no nga himo dira sang alagyan sang tubig. Once and for all, amo lang gid ang solusyon nga nakita ko, agod nga mahawanan man kag masulbar man ang concern sa mga residente. Action firing line. Kay ti karon kabuhi ang ginaistoryahan mo naton di mo kuning kaso karon tulog-tulog gana imo yamamo o ka ti siyempre basta gatupang ulan kadamit gid itulog no mabugnaw pa kada ng tiyempo ti karon nagamo o kagulpiada lang basa buli mo abi mo na kuan ka gali kay igo kwintahon iya tubig na nga nagsupot sa imo sini nga puloy-an. Action firing line. Ini siya do kasimple nga problema, but ang worry naton pwede nga maka-epekto or pwede nga may kabuhi nga madula kun patumbayaan. Action firing line. Di may 14 pa nga mga individual nga ara gihapon sa eskwelahan nagatiner. Action firing line. Ano bilang nga madalag ko pagin nga balita nga aton tutukan karon nga gabi diri sa aton sini nga pagpangaragad. Oy, may munuhon lang ko karon kay may pilagi kita ka mga actually kabalo ko mga listeners ning iban kag naga-monitor sa Action Radio because when you are not active follower or listener of Action Radio hindi ka man maka-mention, hindi ka man makapamensar bala. Ako sa gihapon ginapalapad ko gid ang understanding ko sining mga tao. May ara mga tao ya nga abi nila kung maka-comment ka lang okay na mo. No, may harap mga tao sa Facebook, amo na gani, please. Kung hindi malang helpful, kung why malang mabulig, ang inyong ginakomento bala, palihog hindi na lang, no, maghimo sang comment, gayon ang makapa-insulto, inang makahimo pa sang hindi pag-intindihan na kay amo ni nga tsimpo nga nagayunay kita nagakinamog kita aton iya. Action firing line. Pero pakaronan ko na kay may mga tao kisang sa Facebook page ng Action Radio nagaminsahe sa magina-post ng Action Radio kami way ginay sa amon problema negative or mag-positive ba ng comment nyo way gina problema sa amon because that is part sa amon trabaho pero kung nonsense ang gina-comment nyo kung kaisa daw hindi magid sa lapakon galing kay linit lang. Action firing line. Okay, nga inangway ka nagidbla sa mabulig sa susyudad ngobra ka pa comment nga sa uli mapakuan ka man mapa-shout out ka man ti kundi ay kado ko nami mamuyayaw mga abuna kung kaisabla I mean part na siya mo sa amon sininga pagserbisyo take note ka kami ginasweldohan diri sa amon kompanya para magserbisyo sa inyo why kami ginasweldohan sa gobyerno ti kun kaisa may mga reklamo ginapadala sa amon di siling mo simple lang nga basura mga sirs mga ma'am pero lang tawab lang ako, ba sa mansilingan, basura ang ginalinan. Action firing line. Ay, ang nag-comment, kisa hindi pa taga-Bacolod. Outside Bacolod pa, masiling pa nga. Ano na yan, inyo ginapost na basura na i-post gid? Sir, ang aton diri nagatingwa kita mag-contact permi sa IPM, ga-contact kita sa mga natungtan nga mga agency, kung hindi masapakan, that's the time kung kaisa, ginapost na mo sa Facebook para nga makitaan sang sining mga individual nga silang dapat maghimos. Action firing line. Amon lang na, no? Hindi ta di tsimpo ni magala ka mo ka. Ako ay kuga sapak sa mga amo na kay kuga isa. Maguba lang konsentrasyon mo bla, no? Kundi budlay na. Galing kay ti may ara mga tao yang abot pa si sunlog malang ni nila kay sa uli siya pwede ka pa shout out Action Marlon ay kalain. Action Alas firing line. 7:40 na nanupagin ang pinakamadalag ko ang mabalita sa lokal nga aton tutukan karon nga gabi. Ari ay i-check ko in a short while nga gawon ko lang antes ng commercial break ta si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Kay sa Bacolod City siling mo ka simple nga balita may ara sang mga pamatanon sa Bacolod. Gamot na nun niyang ila trip lang ni bala o kun organized crime group na ni sila mo ni siling kung delikado sa uli kung lain na ang ila nga mga pinsaran nga himuon
nga krimen. Action firing Di line. sino ang maginikanan ni sining nila? O nga di sa lakyan, pasubong ang opisyon nila, pangawat kuno bisikleta, pero tinamo sila ni Galilibot, to. Tilain sila sa uli, kung masitaan sa tag-iya, kag may armas, bla. Kag basi malutangan pa, por Diyos, por Santo. Action firing line. Ano pagid ang mga report ta? Oy, atensyon karon dudugay sa report ni Action Marlon, hinubiya ka Action Dale Salazar, kaya ang proposed na 2.6 billion pesos nga pondo sa Bacolod sa 2022 nakalusot na sa second reading 2022, basi 2021 ini. O, i-check ko lang na karong kay Action Dale Salazar. Action firing line. Kaya di 2020 pa malang subong, next year 2021, ang SP ginaproba ng 3 million pesos nga donasyon para sa mga biktima sa bagyo sa Luzon. Action firing line. Nagtrabaho sa munisipyo sa DSB magapadayon bisan pa nga nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka empleyado. Action firing May line. gina-check man kita kay may report na dito. Ari kundi damo-damo subong sang mga badyaw di sa aton. Ari may mga update kita pero pakarunan tani dugay-dugay. Online sa firing line. Kay balikan ko ining balita parte sa mga pamatanon. Karon kita sa mga seryoso naton nga topiko kay Aryo, iniiya siling mo do ka simple lang at first glance nga balita. Kay ti ano siling mo mga kwan man, manghubinon pa man na. O nga na, mga naga-operate, bisikleta lang yun ang ginapangawat nila, di sa lakyan. Ang problema sini kay kung tuod nga ti do ka organisado na sa ila. Base sa uli sa dugay na pangawat bisikleta makasupot kwarta kang makabakal armas. Siling ko base sa uli, amo niyang problema ako naton di sa Bacolod City. And joining us tonight is the Public Information Officer of BCPO. We have Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sir, good evening. Pasensya gisa delay kay nauna ko. Tumay ba kay nato sa Mansilingan, no? Hello, Sir Ariel? Yes, Action Art, mayong gabi sa aton nga mga ka-aksyon on behalf sang amon City Director Police Colonel Manuel Alcano Placido sa aton tanan Action Art mayong gabi. So rigid kay ginset ta ka medyo temprano pa kay nagaling kay may gin-evacuate kilito may 14 pa ka mga individual nga sa eskwelahan sa Mansilingan kay nagdalom tiyong tubig bisan way bagyo, no? Anyway, Sir, ano ang latest sining update? Parti sa mga pamatanon nga subong ang modos nila, dok pangawat lang bisikleta, galing ang worry ko mo ni. Kung hindi tani sila masikop, libat kag madakpan ning opisyon nila, basi makasupot kwartabla sa ulihi, kag makabakal armas, kag maglaba pagid ang sungay nila, nga basi problema sa susyudad in the coming days? Yes, Action Art. Tsakto ka dira sa imo nga ginmit lang bag-ulang. Ugaling Action Art, sa atong mga kauturan yang nadulaan sa mga bisikleta, mountain bike man on road bike, ang ginaapilar man namon sa ilang nga magpa-record tani Action Art. Hindi lang paghipusipusan, at least maka-preparar man kita sa nagakaigo naton nga mga intervention. Kung madulaan kita dira ya bike, ang usual nga katabo nga wala sila yan nagapa-record sa aton mga police station. Amoy na ang usual nga nakatabo, mas ginapasulabi pa nila na mauna sila post niya sa social media. Okay. Which is not just supposed to be. Kung naglabot sa social media, kabudlay mag-conduct sa investigation. Whereas ya kung irekta niya pa report niya sa police, kasi pwede pa naton magkakandak sa mga nagkaigo nga mga police operation, nakakandak kita sa mga hot pursuit operation o dragnet operation. Labi na gidya kung bag-ulan na tabo nga nanadulaan ang bike, labi na gidya kung mga daylight. Di ba naman niya kung gabi? Okay. Kaya mo na ginahambal nato niya, hindi pag-usap po sa social media at payo nga atong report sa police para ma-record nakapatigayon kita ya kung kinahanglan niya magkanda kita emergency conference or ini natin nga mga intervention ubrahon din natin action as hindi kita gustong maglabot sa punto nga hamuna. Okay. Hindi manigar usugin man subong ang bike, bisikleta. Isa subong nakita ko nga ng viral kung trending niya subong yang ang bike. Bisan diin ka kaga mo damo ga panay mo na advice man namon sa ila isa pa ini Action Art ang nakita ko man bala subong. Yes, sir. Na ako wala ko ba kontra sa nga bisikleta anyway nami ina siya nga physical exercises. Okay. Every time na maka-purchase, mag-upgrade kita sa atong bisikleta, hindi naman pag-post. We are inviting trouble about sa mga bisikleta ta. Subong may mga bike, abi subong nga kamahal na.
may mga bike kalabot tag pa 500,000. Sus. Yes, action art may aron ato mga bike amo sa mga presyo sa subong. Gin-upgrade nila subong ang mga system sa atong mga bisikleta. Kag dapat man be aware man sa mga tag-iya nga hindi man naton basta-basta ibilin sa sagwa sang balay. Okay. Ilabangin ko hindi nakakandado para hindi man bala madasig makuha makawat sang mga kauturan nato nga nagapaminta nga nagahulat lang nga magtalikod ka bayaan mo automatic kinakawat man nila dayon action art. Yes. Pero ining ano ning grupo, ining mga pamatanon ranging from what age ini sila, sir? Sa subong action art, hindi pa kita makahatag din sa insakto nga detalye regarding sino sa nagapanguwa sang bisikleta. Okay. Yung pigado din man subong action art. Hindi mapapos i-dispose. Amo na nakita nilang isa ka pamagin makakwarta, manguwa sang bike i-dispose kay easy disposal, kanti uso siya madanasig sa ibaligya. But ang ginahamba naman ganyan aksunat, abi iparikod ng officially sa ating mga police dater para makakuha kita sa nagakayong aksyon. Kaya kung grupo lang sa mga kawatan o mga kawatan gabiya sa Bacolod, mayara kita record. We have Brooks Gallery. Okay. Kada station na forwardan nato niya sa mga kopya sa mga individual or grupo nga nag-operate or nagapangawat diya sa Bacolod. The same man sinaiyagihapon. Aksunat, may magadugang mga membro nila pero ma-connect gihapon namon sa mga previous may mga record sa ato niya mga police station action art. I see. So at least kampante kita nga sa sininga kaso kung may cooperation sa publiko no kagapin pagin sa mga na victim, the police is still on top of the situation, sir. Yes, action art. Among number nga i-report nyo bala sa among police station. Hindi lang gid unahon niya nga kung pabalot pa sa social media, sa Facebook, even though mas manami, at least makita kung ano nadula. But may mas patan dira sa inyo area, yun naman da kung ano kada sa gini-post nyo sa Facebook. Pero mas manami pagin kung i-report nyo sa itong pinakalapit nearest police station action art. Kaya nga, kung malang worry, siling ko kung di tani mapunggulan, sungay ang kabataan ni sa Uliba, si kung mag-anad, may immune na blakang sa Uliba, upgrade man sila kay hindi lang bisikleta ang kwaon nila sa uli sige do nami gali ni easy man kaglain naman operation ang himuon blan nila si raw. Yes, actually amo na gani sa subong pa lang as early as now kupera sila sa aton nga mga kapulisan kay mag-report yun. Okay. Hindi man kita makahatag action pag wala official complaint. Correct. So anyway, sir, by the way, may record ang pulis doon kung mayara ka data. Kundi nag-surveillance testing, do may mga members ng pulis kita nga paidalom last week, no? Yes, last weekend. Isa man ako ito ganit nagkadto kay that is compulsory nga requirement sa atong bilog yang Bacolod City Police Office personnel. Asto sa nagpositive, mag-coordinate pa ako sa City Health kung may ara din man. Hindi man ako basta makatag sang statement kung hindi kita sigurado. Huping tani nga wala. Pero hindi ka na makontrol ang sitwasyon, magadepende sa gihapon niya sa ikandak na evaluation, sa ginakandak na laboratory examination action. Pero kung makakuha kita, automatic ipabalo man natin inaiya sa inyo as part ng aton nga to be transparent man sa aton mga pumuloy yung aton ginaservisyoan action. Sige. On that note, sir, halong gid permi, God bless, kag good night sa imo, Sir Ariel Pico. Yes, maraming salamat action art. God bless po, mabuhay po ang Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at sa gihapon ng inyong ginapamatian sa ngalan sa inyong regular anchorman aksyon Brian Morden. Ako naman aksyon artay hupon hasta pagkita sa takna ng alas 9 karon nga gabi. Ginunata lang niya pang-imbokada pa lang na isang aton balitaan karon nga gabi. Pagbalik ta in a short while, manabo pa kita sa talakayan, report ni Aksyon Marlon Hinovia kay Aksyon Dale Salazar. Lakip na may mga additional na gali nga fast craft kag schedule ang mga operators no starting this December sa no gid officially ni magasugod man ina kag iban pa nga mabalita sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
di alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon Aksyon radyo. Tunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon sang inyong regular anchorman aksyon Brian Moden. Aksyon firing line. Kamiyaon ko lang nga, nagamonitor kanon na gabi si Bro Radix Lambot kag gatanan nga mga miyembro sang kando ni PNP headed by Sir John G. Liba. May gabi dira sa inyo. Amo man kay Bro J.C. Dicelato ang head sa Bureau of Fire Protection sa Banwasang Moises Padilla. Aksyon firing Para line. hindi magsunggod si paring Bibing Pirono man sa Binalbagan PNP and the rest of the team dira, may gabi dira sa inyo. Thank you for listening. Kay Choy Negro, pakulanang dira sa may Makapula, sitio Makapula, Barangay Mulubulo, oy may gabi dira sa inyo. Panamiholin kay Maricar Pakulanang. Second kasi nato na, third kasi nato na. Salamat gid sa pag-monitor. Aksyon firing May line. man nga pagtutok kay Lilia Taton, ga-monitor sa Gardenville Subdivision. Stay safe and God bless siling niya. Virginia Ortizo, ga-monitor man si Huma Lumina. Lain naman Ma'am Heaven imong ngalan. Alunan Suzette, good evening. Zoida Lozero. Andrew Juanites, Idol, may gabi. Aksyon firing line. Michael John P. Season, ga-monitor sa Paranaque. Salamat, Dorong Regine. Monitor lang ko di sa Unahama, Japan. Nagka-alongside kami di sa port. Ay gali, halong kamodira. Novelin Martinez. Estelier Eprilin. Thank you Jocelyn Libuon Dispoho. Thank you man. Eddie Adorio. Sa amon bala sa Contrans o Konsap. Wala pag-abot barangay Numanan, Purok, San Roque. Uy, pero nadala ka mo, may listahan. Nanong sa Contrans kadugay naman to yan na release to. Aksyon firing line. Ako maldita nga monitor man, thank you. GM Asdilio, Banaag, thank you man. Sa Kabankalan ini siya. Imbong Diocampo, sa Maaw, Bro Cano Oreta, sa Moises Padilla, singa advance Merry Christmas monitor and watching in your program. Yunisa Ilban Buena, thank you. Barangay 35 ini siya. Nida Bilyoti Olarte, may gabi man. Dugay-dugaya. Aksonante, wala pa to aksonan. Kay may gina-check kita, may isa sa Isabela, Cagayan. Siling ni Sir Edeltan. Grace Torretsa de la Cruz sa Cagayan. Kuno may isa pa ang Kwaniguro. Ang isa pa yung ginamonitor nga kwan nga weather disturbance. Grace Torretsa de la Cruz. Sige. Araman si Joseph Pacifico. Sonia Bayra sa Takuling. Ya si Frida Abad sang Barangay 39 ga-monitor man. Salamat gid. Si Joseph Pacifico live man siya sa Baliwagan, San Enrique. Cres Piguan Zone. Siling niya sila ni Raven, si G, Gian, Vince, ga-monitora. Sige. Kaya Ario, i-check ko ni bala, ara siya sa aton linya aksonan. I-dial kay unahon ko lang ni. Kung kita nyo ang mga badyaw to sang una nga batch, ginpadala na naton to, ginpadala sang city, pagi sa bulig sang city government o Bacolod, coordination man sa other provinces and cities,
ginpapauli na tos lugar nila sa Mindanao. Now may-ari diri nabilin subong kag madamo sa Bacolod sa mga badyaw nga nagalibot sa mga kalye sa Bacolod. Now aring balita, gina-check ta subong kay isa sa mga gina-consider as leader sa badyaw or member nila. Ti ang balita nga nagdangat sa news center, ini nga badyaw nagpositibo sa COVID kag daw diriya na acquire sa Bacolod ang inisyal nga report. Action firing line. Di kabalo ka naman nga inupod ni sila kundi sila magka-standby. Why gid gasunod sa mga health protocol niya ini mga badyaw? Ti ang aton malang concern amo ni. Bangon nga may record amo niya nang himuon sa DSSD kag city government kay ari sila diho. Makita mo kada adlaw ara gyapon sa mga dalanon. Online sa firing line. Joining us tonight is Barangay Kapitan Edgardo Jose Maria Vasquez sang Barangay Tabaao, Sagay City. Kap, mayong gabi si imo si Action Art diri sa Action Radio Bacolod, sir. Sir, mayong gabi man. Mayong gabi si imo. Kap, salamat gid sa time. Nagtawag kami sa imo bala kay luwag lang mo ni confirming report nga may ara sang allegedly badyaw nga nag-positive sa COVID kag daw dira sa area mo last nga ano ni sila taga dira na sa imo gatiner sir? Dira na sila nagtiner sir kay daw ano kami coastal area bla sir. Tapos gitaganda sila namon lugar kay dugay na da gusto ni Mayor nga papulio na gani sila. Amo na nga mas swab test sila tang November 30 bla. So 38 sila kabilog. Nagwa ang result sa isa pa lang positive ang ilagid leader. Uy. Okay. Pagkabalo namon ang midwife gay nakagahon paano ko dayon gipakatuan ang leader nagwa siya, hindi man sila nga nagpalagyo, nagwa lang siya kag nagkato pa di sa merkado, so, pero na namon contact tracing sir. Tapos sinila nga gabi ginkuha sila namon positive upod man ang rescue. Tapos dala man ang iya pamilya, 4 sila. Okay. Pero ang the rest, why pa ya ang result? O kung negative man ya ang mga upod nila, da? Negative pa, sir. Tapos, antes na, sir, ginswab sa November 30, nanugid man ang leader, kaya gina-interview man siya sa amon mga contact tracing. Sa Bacolod Challenge. Sus. Diri siya gali sa amon man yan naglambiyong, kabalo ka, pero hindi ang libutay nila kang nagkaladto sa mga lugar di sa Bacolod. Amo nang worry ta. Singsan o na sila nagpalauli na sa inyo kang nagtinerliwat, sir? Balik ang November 30, ginswab na sila tanan, 38 sila kabilog, sir. Tapos, nagwa ang positive, ang ila ko lang leader. Ang ibang ulat pa. Wala pa, pero gintipon malang sila namon, hindi na sila kagwa subong kay ginagwardya namon. Ay, very good. No? So, anyway, ang budlay siya niya, itong gigatuan ng merkado, basi kung may nahalubilo pa siya, may lang natani kung cooperative man siya bala ka, aside from market, kung diin pa to siya nagkadto, isugin niya na lang para nga at least ang contact tracing team di mabudlayan. Pagtapos siya kung kadto sa merkado gay nakagaon, kay grabe pangitain namon di sa city proper, nagpakadis gili. Sus, nagpakadis? Nagano to siya sa kadis siya? Naglibod-libod maguro sa alas libod alas. So bali sir, ano ni ang palangabuyan nila? Luwas abing non sila yang nga nagapangayo kon din lang to ang grupo nila ni makatiner sinulang malabayan nila gapangayo sila. Ang iban gali may nulo negosyo man. Ang alos laban sila sir, may mga alahas blaga pang sa Bacolod, tapos ilibod nila di barato man. Na amulang ila pangabuyan sa subong naman padulong nga ko to sila na bugas kay hindi na sila kagwa. Okay. At least dra sa barangay ni why sila makalubilo masyado, bali isa ni sila ka minuro dagang ginbutangan mo sa ilakap. Isa gina sila ka grupo sir, dawara la sila sa panghigaron sa baybay bla daw 7 ka balay. Okay. Na dira kay ginswab na sila kay papulio na sana sila ni Mayor sa Mindanao kag ni Gob.
Bali pasakyon sila barko, kay karong kay nagwa positive, hindi pa giguro sila kapulian eh. Correct. So lain man ni sila, separate man ni sila nga grupo sang ara sa Victorias kag Cadiz. Lain man sir, lain. Ang taga Victorias, dire man na sa unang sagay, pero daw ga laktablas lang. Ay mga leader man kada isa, ang dire sa amon daw 40 na sa kabilog. Grabe, so kadamo gali, no? Mayuman kay maintindihan Manila, no? Kabalo man sila sang local dialect naton, diri nga ginagamit, maintindihan Manila. Okay, mas less storyon sir, pero ang ilang leader din, hindi mo mabalaan nga badyaw, kaya ito, amo-amo lang mamisti sa aton. Hindi na yan, no? Pero sing iban niya do, kuan gid, no? Do inang, ma-determine, mugin ma-identify, mugin nga sila mo badyaw sila yan, no? Lain niya gali, do naka-ilis yan, nakapostura na sa iya. Oo, sir, ang leader. Tapos ang bata, daw nakapamana naman di sa taga-barangay ko, mas. Okay. So anyway, at least subong safe sila, gimbutang sila daw quarantine facility, na kung home quarantine lang sila, sir? Gin home quarantine sila, sir, pero amo lang itong ginkuha ang apat kay pamilya sang leader. Bali, ari subong sa stand-alone sa facility kang sagay. I see. So, in a way, manawag na kami sa imo for some updates niya. Basi may mga result pa in the coming days. Barangay Kapitan Edgardo Jose Maria Vasquez. Salamat, Gidkap, sa imo time. Maghinatag karon nga aga. Karon nga gabi. Salamat, Gid, sir, kang mayong gabi. Action Radio. Thank you. Salamat. Action Firing Line. Sabi ko kung action hotline pa. Gabi, gali subong, no? Ari, ang lain sini kundi may mga lideres manitod, lain-lain ba nga grupo ang badyaw mo, pero why kita kay balo, basi ko naga-meeting ni Blas Laya, nagakilita ay, bayan lang ko ng ila conference, aksonan inang Zoom, nga why man gagkilita ay, ti karon kon hinali to natapikan isa to kag nakasugilanon upod sa mga lideres man, ti ano niya sa Bacolod, di pabayaan ta ni sila na ano man nga doon na namitan sila di sa aton yan, no? Sa Bacolod magtilinder, may bag-o naman nga grupo di. Action Firing Line. Itandugon kag labuton ta na, DSSD kung anong sarang diri nga mahimo kay kumo dito iya sa Sagay City, sa Barangay Tabaaw, Sagay City, leader gid sa Badyaw nagpositibo sa COVID-19. Action Firing Line. Alas 8:14 na. Okay, good evening kay Michael John Season sa Paranaque, si Dorong Ryan ara sa Unamad, Japan. Ay, nabasa ko na ni Novelin Martinez kag Josili Buon Dispoho. Idi Adorio, dara Sandumanan, Purok San Roque. Ara man ga monitora. Salamat gid Leonisa Elban Buena, ga monitor man. Action Firing Line. Nida Bilyoti Olarte. Sige, thank you, Gid. Standby sa report with Action Marlon Hinovia. Araman si LG Guillermo, Wilson Tihidor, monitor si Nini Guillermo, Sangkanduni. O isa mataganduni dira. Kag kay Mayor Cicero Silot Borromeo, may gabi, kag halong Gid Permi. Action Firing Line. Ang mga municipal officials, member sang Gabalikat Civicom, gamonitor man na sila. Christine Minies Villalobos sa Barangay Pandano DSP. Good evening. Michi Solibio. Mitch ni siya, Michi. Anong pagbasa? Siniman Family Solibio. Good evening. Watching from Barangay 6. Chong Ching Chang. Di ko kabalo kay Ninchik Kakson Marlon, no? Ikaw lang ni makaintindi kay mainchik kaya nga kuan mo. Nga pariente kag ikaw ya si unay. Inchik gid no. Taga China gito si fatherhood mo, Akson Mar. Hindi man, no? Sa mga mata niya, bisa niya magpiyong ko, makita ko lang, baba obviously, si Akson Marlon, inchik siya ilang taon mo. Action Firing Line. Alma Agravanti Sabater. Siya ni si Sylvester Stallone, nga kwan, nga, Sylvester Stallone, siya ni ang amon di lokal nga kwan niya, no? Nga mga, kung ano mga model nga artista, siya ni ang ginakumparar mo. Pilukay lang tawa. Sino ganing ginakumparar si mga artista to, Lipat ko. Nga si Stallone. Ha? Sino ganito? Ara naman. Ina may pungos bla. Ikaamo lang ginakumparar. Steven Seagal. Lover boy of Action Radio. Siya niya ang Steven Seagal nga insik nga profile.
Chinese, Pinoy, Steven Seagal, Aksyon, Marlon Hinovia. Provincial Capital Reports. Steven Seagal, kadlaw man si Kwan siling ni Aksyon niya din, Steven Seagal. Ginsugpunan niya pagid ang address mo, Kagawad, Steven Seagal. No, hindi kakabalo siya Aksyon Marlon, balita sa Provincial Capital. Good evening. Aksyon Art sa Don Salvador Benedicto na kay first time din nga mayara sa isa ka empleyado nga nagpositibo man sa COVID-19. Damo man sa okay lang to sulod ya kay do. Okay man lang. Medyo lapit-lapit lang to kay siya kung magpalapit ka man gatuman man. Apersado ya tingog nimo. Aga pa magkutsa kun ano ko dako si Aksyon Marlon sing ko kita mo sa PBA player nga si Bonel Balingit sing una siling baw tingala ko man tingog gyud nagkuhop kay. Hindi, Aksyon Marlon. Yes, Aksyon Marlon. Sa Don Salvador Benedicto, Aksyon Art, damo sa mga lugar ining municipal employee nga nagpositive sa COVID-19. Ika-13 isa nga COVID positive. Tani nag-COVID-19 free municipality ni ang Salvador. DSB. Sang November 17, kag sunod-sunod nga adlaw. Galing kay bumalik naman Aksyon Art ang number 12. Ang number 12, LSI, Iloilo, subong nagapayaw-ayo pa. May number 13 naman ang maning latest. Kahapon nagwa ang resulta, December 1. 3-0 or 1-3? 1-3. 13. Tracy Aksyon Art, 36 anyos, lalaki. Damo lugar nga gin kaduan. Ay sus. No? Naka-duty pa sa gani sa munisipyo Aksyon Art. Kag ang ginakabalak ang dirigawa bangod kay symptomatic siya. May ginabatyag sa Aksyon Art nga mga symptoms gid sang COVID-19. Nga amo tong ginbatyag ya before pa nagwa ang resulta nga nag-positive sa Aksyon Art. Ang ubogid niya kuno hambal ni Mayor Marcelin de la Cruz, medyo ginasoprerya ang uboya kag may hilanat pa. Uy. Kag nadula pa nang yasring parabor. Morning may ano pa sa runny nose ginatawag. Sipon. No? Oo. Gakulo Kataro, Aksyon Art. Nag-umpisa niya sa rin pagbatyag sang symptoms sang November 18. Okay. Pero November 16, nakabisita pa niya nakapuli na sa Aksyon Art sa sa rin balay taga-barangay Bago ni sa dotong kung sakto ng pronunciation. Barangay Bago kung Barangay Bago. Bago Bago. Oh, why may siyang barangay Bago, guro? Luwas ko dito ka sa mga Mindanao, guro, basi amo nang tawag. Do Bago na da, barangay Bago. Barangay Bago. Ano Bago, ano? Don Salvador. Bago, guro Bago. Oo. Barangay Bago. May barangay man Bago o Galia. Hindi sakop sa Bago City, kundi barangay Bago siya. Ay Bago, DSB. Luwas sa Bago, may bagong silang, lain man na iya. Lain man na sa. May salakyan man sa nga iya kagulingon nga motorsiklo maning ginagamit yung Aksyon Art kung biyahe siya. Okay. And then November 16 man nakaobra man siya sa munisipyo, Municipal Hall Aksyon Art. Kag nakahadto siya sa balay sa isa nga Iloy. Dahil man ang balay sa Iloy mo ay mabalay sa isa nga ning abay balay sing Iloya dira sa may poblasyon. Siguro dira mas sa DSB may poblasyon mas siguro nga tawag na November 16 na sa nga pizza. Pag November 17 nagkadto na siya sa Murcia. Nagamotor sa gihapon. Nagtulog naman sa balay sa nga amay sa Murcia. November 18 nagkadto siya sa Murcia Public Market. Nagkaon siya pamahaw sa Banamahawanda. Namakal siya sa prutas kag groceries dara sa merkado sa Murcia. Nagpuli siya liwat siya sa nga balay sa Barangay Bago kag dito na nagbatsyag siya sa St. Tomas. Raninos kag nag-ubo-ubo. November 19 Aksyon Art nagkanto naman sa balay siya sa nga Iloy sa poblasyon. Nagpaway-huway siya dito sa nagtulog. Nagdugang symptoms siya, naghilanat siya. Uy. Plus dito na dulang isa din nga parabor. Okay. Ang November 20, ara siya siya balay sang nagpuli siya balaya sa Barangay Bago. Sang 21-22, ara gyapon sa balaya.
sige apon batyag symptoms. Sang 23 nagobra siya sa munisipyo. Sa munisipyo balik siya. Oo, nagbalik siya. Kag pagkahapon, kanto naman siya puli sa balay sang Yeserenga Iloy, poblasyon. Sang 24, ubra naman siya. Pagka gabi puli naman siya, balaya siya, balay sa Iloya. 25, ubra naman siya. Dari Action Art, nagdesisyon sa nga magpa-konsulta na. Konsulta. Sa Municipal Health Office ng Art kay tiara yapon nga dapat sa symptoms mo. Pag consult ya, ginsulod na siya sa facility quarantine. Kay daw may pagkabalaka na gini. Kay daw way nagataho iya sa nga dapat sa symptoms. Hasta sa after sa napakonsulta sa Art, gin quarantine siya. November 26, quarantine gapon. Sang 27, siya gin-swab. No? 28, 30, quarantine gapon. Samantang nagahulat sa resulta. Kahapon December 1, gumubang resulta, positive siya sa COVID-19. So nabo gawa sa mga lugar gagin kadtuan ni Action Art sa muning contact tracing, massive ni nga patigayunon sa mga lugar kaya sini ginbisitahan. So, isaylo ni sa isolation facility sa Valladolid District Hospital. No, kay amo nang napilian Action Art mo sang DSB nga sayluhan sa iya parang at least isolate siya sa maayo kag mapadali ang iya sa nga pag-ayo. Anong matabo sa munisipyo sang DSB hambal ni Mayor de la Cruz Action Art way man sang kinahanglan nga i-lockdown kundi masigig yapon Action Art da ang trabaho. Ang mga naka-close contact man lang sa ring empleyado among kuwaan ang swab test. Mayor Marcelin de la Cruz. Facility quarantine na siya. Tapos, pang-inform na namon kagwa ang details sa mga na-close contacts niya. Ang mga close contacts niya, amon ang tipuno nato naman kag facility quarantine sila kag ipang swab. Kay kaara pa sa quarantine facility, pero kay kumo daw lain ang sitwasyon sang iya sa of the moment ikotar siya namon nga mapadala no kag ang target kuan namon ipadala siya sa Valladolid District Hospital maakomodar ang iyang sitwasyon man para di na maglain. So amo na siya kay kun symptomatic kung pwede na lang iya sa amon niya na lang sa amon quarantine facility. I think there is no need to lockdown kay establish naton ang definition of close contact kung wala ka so there are only a few nga na close contact niya amo lang ang patayan na kay persakon kopsi naman ko puro man kami katupangay, you know, we have to continue with our business. Si Mayor Marcelin de la Cruz ti balawon pa Action Art kun pilagid ang empleyado nga kuan sang swab kag naka-close contact sa na positive. Plus kon pila man kami ambro niya sa isa nga pamilya. Tingay na mo sa balay nga ginkantuan mo. Dito sa merkado Action Art basi kon may kita mo istorya ng listahan mo duha ka pahina na mo nang ginkantuan niya. Oo, hindi mo nang isa lang. Habi ko ka contact tracing ka nga ko damo listahan mo eh. Oo. Tanong lang do resita ka doktor yang agi nga daan yang katawom yang agi ni Action Marlon kung kita niyo. To daw printed pa na yang agi. Ara sa kuan ara sa Don Salvador Benedicto Action Art nga Facebook page. Pwede nyo na ma-check kay ara na saan nila ang para at least kung basi kung nagpamunisipyo ka kang nakasugilanon ka pa ni sa iya o kung mga pamilya bla para ang aton malang diri Action Marlon nga makuan mo nga ma-aware ang public no nga at least kung may ginabatyag ka karon nga sintoma nga posible nakadto ka sa munisipyo nakalubilo ka sa ning persona amo nang dapat gin nga mapacheck ka gid guro. Yes, importante ka na Action Art hindi man tanto Action Art ni problema sa DSB nga lokal ang gobyerno. Kaya inulat naman to nila Action Art ka mag-ayo mo ka-recover to number 12 lang LSI. Mapila naman kadlaw kurong hulaton kag diri sila magatutok naman sa pa-recover naman sa number 13 nga man pinakaulihi nga COVID positive case
sa Banwa. Te, ang mga kwento to sa Sagayto, ano lang to? Gani, damo di sa Bacolod sa mga Hindi ka dito ni sila ang iba na lin, taga Victorias, taga Cadiz. Kadto di sila ya. Te imaginable. Kasi kon mapati aman sa lokal nga gobyerno sa Bacolod kag baka panumdum nga isuab taman ang mga jabadjaw di kay kadelikado. Hindi kag tao ka delikado Action Marlon ka palapit. Ginakakuan pa nila mo ara kasulod sa lakyan. Napulpog nila yung imo kristal. Iman. Sa kalanaan ka ginasulod ginakuhit ya pa kaya mo. Way pa labot ang sunart da ang mga kwan, mga inang mga tao balagalakat mas dalan nga gadaritso. Way man paton padulungan. Way pa dalabot ta kadamo man sila di mo. Susperte. Duha lang sa barangay may ara gid. Oo, may ara gid. Hindi ba na si exempted sa COVID? Dapat pa dipunon mo na kaya ba kadelikado man way pa face mask no? Ay. Kasi pala matalopan na sa ato sa syudad. Te 2-0 na. Ang sa PBA 2-0 na, di ba? Amo ning balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon na Marlon Hinoboya. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat kay Action Marlon Hinobia. Ining natabo iya sa Salvador Benedicto amo ning klaro nga manifestation nga ara gihapon si COVID-19. Hindi kita gihapon maghatag kumpiyansa. Amo ni gani nga kung gina-regulate ang mga pumuluyo tadi sa Bacolod, halong kita, observe kita sang minimum health protocol plus nga mayara kita sa gina-imponer o ginapatuman, gina-impose nga ordinance, gina-implement, ti kinangalan ining mga badyaw ni, no, without of course, why taman ni sila ginapamatbatan nga, galing kiti kung kaisabla, amo ni sila ang kultura nga, o kung nila nandan niya, do magpakapos na lang. So please, no, sa aton nga mga kaaksyon, kabay pa nga maghalong gigita iya kabay pa ining mga badyaw diri sa aton sa Bacolod at indihon man sang lokal nga panguluhan paagi sa DSSD. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ang balik. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Patayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon Aksyon radyo Salamat isa pa servisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginagampiligan Patayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sanligan tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio,
radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sandigan Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Action Radio. Action Radio. Action Firing Line. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:40 na, pabalik na diri sa Action Firing Line sa ngalan sa gihapon ni Action Brian Mordena. Kung naman Action Art tay hupon, grabe maning na post kay na sa aga nga party sa basura, damo mang komento, no? Actually, suliton ko lang ang amon purpose diri nga agi na tandog namon ni, because from time to time may nagapangayo bulig, may nagapanawag para masapakan ang koleksyon sa basura. Ting IPM, not all the time nga pagtawag mo, makasabat man sila. No?
na kuhaan ina litrato kang napicturan without any purpose nga mangguba sa barangay niyo, pero nga amon tinutuyo nga mabadasig ang koleksyon. Ti inyo na iya because demokrasya kita, inyo na iya kinamatarong kung ano man ang inyong pananawan da, no? Pero may ara yung mga tao nga nagasiling nga siya kadto di kay lampos ko ni sa ulo yung basura. Si Jod Montaño alit. Sige lang sir, may timpugin nga basi magkilitay kita, no? Kag para mabalaan nyo man blang kung ano, kakabudlay man kung kaisa mo. Mabot ang timpo nga basi makapalapit mga mo sa radyo kung mga bulig. Parte sa basura nyo, kag basi hindi bala masapakan nga maglain buot nyo. Inang aton, ari kita sa demokrasya nga pangimanwa, pero kung lain yung inyong interpretasyon, inyo man na, no? Kaugalingon nyo na. Pero nga amon, ginahimo namon ini, why kami asweldo sa gobyerno, diriya sa amon istasyon ini kagwayas ang politiko di nga nagabayad sa amon. Action Firing Line. Kon malain para sa inyo, agwantahan nyo lang da, no? Ang basura nga sang iban, mayara nga hindi makolekta, ginahimo namon ganit kung kaysa, ginatawag ka ng APM. Pero inayang do lainon pang istorya nga siling ginaguba, sinong gubuon mo abida kung basura ang balita mo kag abi mo basura nga nagatabon sa mga imburnal, amo na yang dako nga problema kung inali magbinaha ang lugar ta. Action Firing Line. Okay, way pangkanan mahawanan bangod nga ang team nga ara sa baha nagakadto sa COVID-19 subong nga problem, sila man ni ang nagatrabaho. Galing kay ti, ako ay kugasapak mga mo na mga pinsada sang tao, depende niya sa ila. No, anyway, nga aton serbisyo publiko ni. Kag nagaserbisyo kita ya sa ngalan sang mga pumuluyo ginabuligan ta, no? Why kami di amo nga iba niya nga parehosang ginapinsan nyo da? Action Firing Line. Diri kita sa report ni Action Dale Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Hall na. Action Radio City Hall Report. By the way, basi kundi namin agaw today ang latest sa mga result sa ginswab bala atong mga food deliveries. Basi buwas marabot naman si Sir Ernie Pineda sa Action Hotline kung may ara na siya mga result. Pero diri kita kanay mga detalye sa balita with Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government o Bacolod City Hall. Action Dale, may gabi. Action Art approved na sa second reading ang appropriation ordinance ang utinay sa 2.6 billion pesos nga proposed budget sa LGU sa Bacolod City for year 2021. Ganit nga, ko siguro 2022, how? Kay na daw ka init, Action Art kay na sila sining nga talakayan, no, ang deliberation, ang debate, no, more than sobra mga 3 or 2 to 3 hours ang ilang sining nga sesyon, subong nga daw Action Art kaya ang pinakadugay diri nga talakayan tiya mo ini for second reading 2.6 billion nga proposed budget sang syudad, and sa background nubo ini siya sang 13% kung ikumpara sa 3 billion pesos nga budget naton for 2020, no, sang LGU sang syudad sang Bacolod Action Art. So kaina present ang pila ka mga department head sang syudad, no, nga nagauyat sang dako nga papel karon nga COVID-19 pandemic, like ang Bacolod City RRMO ngayon tiglawas na Executive Assistant Jomari Vargas, ara siya kaina, ara man si City Budget Officer Imelda Williams, si OIC, no, sa Bacolod City Health Office si Dr. Edwin Miraflor Jr. kag iban pa Action Art. So kaina isa diri sa mga nag-question, no, tiyan mo ni si Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. nga nag-question ang ni Action Art sa other maintenance and operating expenses o kung other MOOE. Pinalamin isang City Mayor's Office nga sinusiya. Nakita ni Action Art nga nag-claim siya nga may triple, no, ang pagsaka sang other MOOE sa idalom sang City Mayor's Office. Ano kay Gamboa, no, sang 2020 ara lamang sa 25 million ang budget sang other MOOE. Pero subong or sa proposed 2021 budget nag-increase ni Action Art sang at least 80 million pesos, no, sunod sini sa Konsihal. Ang ginapamangkot rin ni Councilor June is wala allegedly sang breakdown, wala siya sang dokumento nga ginauyatan kung ano ang breakdown sining at least 80 million pesos, no, nga other MOOE sa
si dalom sang City Mayor's Office. Rason nga nagpangabay si Councilor Gamboa sa City Budget Officer si Ma'am Imelda Williams kung mahimo at tagan siya sang breakdown sining proposed budget para sa other MOOE sa Action Art, no? So subong wala natin nga pamatian ang portion sang talakayan si City Councilor Wilson Gamboa Jr. Is that under the office of the city mayor, the other maintenance and operating expenses increased tripled. Take note, Madam Williams and Attorney Swansing, from the amount of 25 million in 2020, it has increased three-folds to the amount of 80,777,000 pesos. So, I am just wondering, Mr. Chair, is that when we decreased all the MOOEs of the different departments, however, I noticed that the maintenance and operating expenses of the office of the city mayor increased tripled. So what is that? Tingog ni City Councilor Wilson Gamboa Jr. Sa bahin diri sang budget officer si Ma'am Imelda Williams, iya sining gin-explain Action Art nga under MOOEs nga gina-question ni Councilor Gamboa. So siya may breakdown manina like ang Bacolod PIO dira ginakuha ang pondo Action Art, may mga vaccination dira nga program nga dira man pagakuha na school-based immunization, ang Bacolod permits and licensing division may ra man portion sang sina nga budget Action Art, kagiban pa nga mga butang no nga under sa City Mayor's Office kag ang ilasing nga budget dira other MOOEs. Ano ang sabat naman no ni Budget Officer Imelda Williams? Is may 77 million kita. Then so same permits may 500. UBSD may 226, school-based immunization 300, price monitoring 533, may sectoral kita nga 500,000, PIO 3.5, bids and awards 1 million, EDC is 290, tax collection information drive is 1 million, which is a total sa 85,777,965. So isa ang other ina siya ginang program ina sa mga na-mention ko to nga mga division or section under sa mayor's office. Action Art na batihan si Budget Officer Williams so mo ni ang sabat niya no sa pag-question ni Councilor June. Kasi Councilor June wala siya sang may ginauyatan nga document angot sining breakdown sa other MOOEs under sa City Mayor's Office. So nagatagban sang assurance si Ma'am Williams nga mag-provide siya no sang document sa sanggunang paglungsod, especially kay Councilor June nga nag-question sang sini nga item Action Art. So kaina si Dr. Miraflor ang OYC sa Bacolod CHO gintamangkot man siya kung happy na siya sa 174 million nga proposed budget sa Bacolod City Health Office for 2021. So ang sabat na Action Art ni Dr. Miraflor nga tiila sinitinguan no nga i-work out ang pondo nga gintugyan sang syudad para sa year 2021 Action Art no. So gintahayag man diri ni Dr. Miraflor nga sa karon mayara sa karon sang 21 tanan ka mga doktor ang Bacolod CHO Action Art. Tatlo diri ka mga doktor ang on leave, isa ang naka medical leave. Ang yaman gin-confirm nga gin-assign sa iban nga komitiba no ang former City Health Officer nga si Dr. Hinsoli Action Art no. Sunod diri kay Miraflor kung tugutan sa sang syudad aluyag mangutan nila nga magkuha pagid sang mas madamo nga personnel kag mas madamo nga doktor para sa tuig 2021. Kung i-compare natin ang budget sa Bacolod CHO sa mga 2020 ara sa Action Art sa 169 million pesos. Amo na siya nga nabutang na sa mga previous reports sa 2020 budget. So for 2021 mayroon sila sang 174 million nga proposed budget, so may increase nga 5 million pesos Action Art. Pamati naton ang OIC sa Bacolod City Health Office, Dr. Miraflor. Are you happy with this budget?
I inherited the program appropriation application for the following year. Honorable Councilor Gamboa. But if the budget is assigned to us by the city, we will try to work this out. But if in case the city would allow us more personnel, more doctors, it will be very much welcome. Also, ni Dr. Miraflores sa iyati karon nga may COVID-19 pandemic, nag-a-adjust pa ang Bacolod City Health Office under siya sining liderato bilang OIC Action Art. No? Sa ibang nga balita gikan sa Bacolod City Hall, may mga pila diri ka mga badyaw nga liwat nga nakitaan diri sa syudad sa Bacolod karon nga bulan sang Desyembre. So ang pagklaro diri ni DSSD Bacolod Head Pasitatero, lain ini nga bash action art sa mga badyaw no nga nakitaan diri or visible karon sa syudad. Kay kung madumduman na may mga masobra 30 tuyak ka mga badyaw nga ginpapahuli na no sang syudad sa Bacolod didto sa area sang Mindanao no nakita naman sang publiko ining pagpangaluling, pagpangayo-ngayon sining mga badyaw diri sa syudad karon nga bulan sang Desyembre. So sa initial information ni Mama Pasitatero, tining mga badyaw originally from Victoria City kag Sagay City diri sa May Negros Occidental. Nagtawag naman ko si Action Art ang ilang counterpart sa province, ang DSWD nga amo ini ang nagpamangkot angot sa mga proseso nga kinahanglan para ini nga mga badyaw nga sila record mga 93 ini sila kabilog diri sa syudad sa Bacolod papulion man sa Bacolod City kag idulong dito sa May Victoria sa kag Sagay City. So karon nagahulat man ang syudad nga ini sila ang ma-pick up no kay sa bahin sa Bacolod City agratugyan na no sang DSSD sa DSWD province ang ini nga trabaho Action Art since under na ini sa ila kag ang syudad nahimo naman ang trabaho nga papaulion ng mga badyaw dito sa bahin sa Mindanao. So lain ini nga mga bash sang badyaw suno kay Mama Tero. Ano ang portion sa palihag ni DSSD Bacolod Head Pasitatero? They are really from Victorias and Sagay. Kaya maara, ito mga badyaw. So, tang una, nagpamangkot na sila sa ako na how I was able to send them home. Siyambal ko, nag-coordinate ako with OCD, nag-coordinate ako sa Bangsamoro, nag-coordinate ako sa CDNDN para makapuli, nangita kwarta, para i-plate sa ila. So, ano man to nila, ginak-knowledge, sunod man to nga ba nila sundod na nanamon. So, malila, matawag sila sa OCD, tinagambal man to sila si Mama Pasitatero sang DSSD Bacolod. So, sunod siya ang DSWD province. Luwasin ng grupo ni Gili, may iban pagid. Dabo sila Gili, no? Yes, Action Art, no? Kaya kung madumduman na, naka-mention na one time, nga mayara, ganiya sang daw ka badyaw nga lugar dito sa area sang Sagay Action Art sa Victoria sa Tiyan mo itong balik kapitan sa Tabao, kinami at tutugli siya, may positive ganitong leader nila. Doka Badyaw Community Action Art, may naka-mention na before si former city administrator Jan Orola nga may ragidya sang community sang Badyaw. Diri sa Bacolod, why diya daw community ni nga nagasabot sila? Doon wala mo Action Art so far, nakakadto diri sila kay ako na lang pagpating nga maalwan ko ng mga taga-Bacolod. Oo, kapin pa sila niya ang nanamian with Blas, Yaksundale. Wala sila may makuha sa akong subong. Sila nga kay mapaparahan mo lang ang motor, yung pinakanubo ang ginatag, yung 500 kung si Sinsilyo mo. Ay, kalahin. Oo na. Kung lang mula action natin, aminta na lang ko yung stop yan. Drilling kaso nga tawagan, di ba? So, mga action natin, mga balita nga tipo natin, gikan sa Bacolod City Hall. By the way, ito yung resulta sa surveillance. Actually, partial result pa lang kayo na. Gitawagan natin si Sir Ernie, mga around 5 p.m. subong hapon. So, siya, wala pagid ang full nga... Ate, boss lang kay follow up ko lang siya sa aga. Action 240 may sa dito kapasitiva muna siya ang police pero sa riders wala pa pero subong amot lang kung nag-abot na ang result action out sang surveillance testing. Mga update balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action nyo. Action Dale Salazar una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Si Mongcal Torilla, good evening. Araman si paring babes Gantalaw ko monitor si Marilyn Hilisania Cabaluna, Dong Henry Shuson, Bro Art Mix Don. Standby ka mo kay Action Eric ano na kay may panamitan sa kuno karon. Action Firing Line. Ano ayhan ini? Bantayan ta abe. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
kadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon yung kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio kita ulog na ngay sinsan ang mga kalintangan responsable at pagbalita pagdayon na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Punto alas 9 pangot na kita sa inagan, way na kita tiyempo dari sa aton nga pagpangalagad. Ihatagan ta ni Ligwa ang mga nag-comment bala party basura sa ibang ta nga mga program kay damo kita mga balita bingagin follow up karon na gabi, no? Do hindi man siya lapakon kung kisa do sobra na bla. Action firing line. Ay patawaron kun tani kita sa aton mga way mga migisiling nga perpekto kami diri pero kung mag-amo na kisa nga mentalidad ang aton way gid kayuhan
Na imbis na ang tuyo naton makabulig, ay sus naglain pa iya. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.